Ginakabig sang bayan panay nga hindi maturang ginpagwa nga data sa National Anti-Poverty Commission nanungod sa pagdubo sang poverty rate sa pungsod. Naibalawaan nga santo sa ginpagwa nga data sang komisyon ang pamilya nga may 5 ka miyembro diri sa Western Visayas ang nagakinahanglan sang monthly income nga 13,900 pesos. Agud mabakal kag matustusan ang ilan nagapanguna nga kinahanglanon. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Elmer Foro, Secretary General sang Bayan Panay, yagin pahayag nga tam-an gid kakulang ang mga kantidad. So pa kay Foro, tuman ka na buong talaksan nga gingamit sang komisyon sa kumpilang budget sang kada pamilya nga ginakulang sa gihapon bangod sa mataas man nga presyo sa mga balaknon. Sunod kay Forong pinaka-epektibo nga solusyon among pagpataas ang sweldo sa mga mamumugon para makasustener sa ilang kinahanglanon. Ginklaro man iya nga hindi ayudang sabat sa problema sa mga pigado kundi ang nagakaigo nga solusyon kaangay sa paghatag sang trabaho. Ako nga kabutigan para sa Bayan Panay ang ining ginpagwa nga data kay statements ang National Anti-Poverty Commission bangod ang ining 13,900 it will only convert to 463 pesos a day so sining nato na nagabaton sa 550 ang minimum sa mga mamumunon but then nagawa nga ng alas na nga mamumunon nga kulang gyud ang ilang sweldo para makalabot na lang tani sa poverty threshold ang yaya sa NAPSI 463 ang 13,000 divide to 30 days na 4,063 pesos. Si Mr. Elmer Forong, Secretary General sang Bayan Panay.